Okay, sige. At dara ka na sa my birthday dahil di Jiro. Mahal da kay lantaw ka mo da sa Facebook kay yari di makita nyo kami di nga mga Artista? Mga artista sa Talusan? ang mga imol nga mga mangingisda. Okay. Sige. O sige sige. Ako'y isaysay sa inyo, mga sapat bukid kabaybay, madamo nga kasapatan, kakabuhi sa kalibutan, alimango ka sa kadawa, matipsay kakayumoan, nipa alimosan, sa Dumangas inyo makitaan. Ako naman nga isaysay, mga sapat sa kabukiran, bay bakal bitin kakobra, maninina kagulalakan, may amok kagamumunggo, may halo kag buaya, di rin ninyo makita sa Talusan nagakanta. Ako naman nga isaysay, mga isda sa Dumangas, may awa bang ros kag bulgan, may bulan-bulan kag paitan, may sapsap kag lawayan, kanami kamatisan, ang bilis ang isda sa Dumangas daw hindi madutlan. Ako naman nga isaysay, mga sapat sa kabukiran, may magkalbitin kakobra, manina kagulalakan, may amok kagamumunggo, may halo kagbuaya, di rin ninyo makita sa Talusan nagakumpra. Di rin ninyo makita ang buaya nagakanta. Madaming salamat sa inyo, ha? Sindan nyo. Okay. Okay, salamat gid kagrupong Production sang Barangay Talusan Dumangas. Sa pakutuwi daw may something unique sa iyang mga lyrics, no. Kay nang seaman kag maestro, no. So, amo lang ako ng mga tao to sa Talusan. Mga pigado gid, no. Kag ang mga sablag sa kabuyong may mato title ya. Okay, damo sa mga kasapatan nga gi-mention niya kag wala siya malipat sang buaya, no. Kay ti amo na siya nga trademark ang buaya. Okay, once again, thank you so much, Ged. Kay kagrupong Quid Arcelon, kag siyempre balik-balik niya kada Domingo. Kay tilapit mo lang ang Talusan kag Sapaw, ah. Abito sa walang galing ng balon, nag-broadcast kita live dito sa may Barangay Sapaw, Dumangas. Kag mapatihan kita sa 101.5 MHz ang pinaka naming stasyon dito sa Dumangas. Okay, pakisupport nyo man ang mga program sa Short FM 101.5 para mag-enjoy ka mo sa pagpamati.